Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Construction sa bag-o nga Bacolod City Hall nga mangin iconic attraction sa syudad ang ginsuguran na. Diri na magapatigayon sang press conference si Mayor Albee sa tion nga mahuman na ang proyekto. Yari ang report. Masobra man sa 58 ka tuig humalin sa natukod ang daan nga City Hall sa Bacolod sa Dalan Luzuriaga. Ngaluyag sang Benitez administration nga matagaan karon sang bag-o nga iconic look nga mangin isa sa mga historical attraction sa syudad. Sa kinpatigyan niya groundbreaking ceremony sa rehabilitation project sang City Hall, ginanunsyo ni Mayor Albee ang pag-commission sa mga local artist para maghimo sang kapin 10 meters nga history wall sa bag-o nga City Hall. 58 years hence, what do we do with that old stuff? And there are modern technologies right now that is actually viable for us to be able to preserve, of course, this location that has historical significance. And so we decided together with our engineers, Department of Engineering, to come up with a concept that will embrace Bacolod's history and as well use modern technology and create a modern facility that will be the proud of Bacolod. And this is what we have today. Masobra 300 million pesos ang igapain nga pondo para sa rehabilitation project. Kasubong sa ginatukod nga legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. May disenyo nga pillar sa tubang sang City Hall project nga nagatiglawa sa mga local officials. Kabahin ini sang pagpanghanda para sa ginalauman nga pagtunga sa syudad sa duwa ka mga distrito. Ginapaabot ini nga mahuman sa sulod sang 18 months ukon sa madasona nga tuig. Suno sa alkalde, diri na siya maga-presscon kun mahuman na. Modern, straight line, simple, ang ginapangita ng design that will span across ang mga uso, mga trends, mga kung ano. So something that can be appreciated miskin 50 years from now, miskin 80 years from now. So sa next term mo na ka diri presscon. Pwede man. Mayor, ma-remain man niya gyapon ang imo office diri. Mayara ka man gyapon niya Yes, opisina ngayon. because to symbolize that still the seat of government is in this location. Dili na ang aton nga presscon. Yan naman yung sa Mas lapit ni sa inyo. May arasang basement ang mangin bago nga City Hall para sa dugang nga parking spaces. Pero hindi malakip sa proyekto ang Fountain of Justice nga gindeklarar historical landmark sa National Historical Institute. Nico Delfin para sa DGCast Negros.